Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 6:32. This time check is brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. Action Reports, second portion. Di kalidad, kag madalong ng mga analisis sa pinakainit na balita sa bilog na probinsya kag nasyon. Action Reports, second portion. Patas kag balanse na komentaryo sa mga issues kag mga balita nga nagaapekto sa mga pumuluyo sa adlaw-adlaw nga tanan. Action Reports, second portion. Upod sa veterano kag respetado nga komentarista. Action Fred Salanga. Karon nga adlaw, Miyerkules, pitsa 29 na, bulan sang Enero tuig 2020. Ano ang mga balita kag mga isyo para karon nga adlaw? Ari na, nagligad nga tuig kadumdum kamo, puwerte nga pinatyanay dito sa Negros Oriental. Karon ang mga personel sang kapulisan kag militar amo ang imbestigaron sining may kaangtanan sa wala untat nga pinatyanay halin sadtong lagigad nga 2018 tubtob 2019. Amo ni ang balita nga ginpalayag sang Senate Committee on Public Order and Dangerous Drugs and Human Rights, pagapungkuan sang mga 11 ka mga senador ang nagpirma sini. Agod yadto nga pungkuan imbestigaron ang mga nagkalatabo sa Negros Oriental. Ining panel ginapangunahan, chairman sini, si Senador Ronald De La Rosa kag Richard Gordon. Magahiwak ini sila sang inquiry sining pagpamatay sa mga mangunguma, pila ka mga personalidad kalabanan miyembro ini sang militante nga grupo. Halin sang Hulyo 18, tubtob 28 sa nagligad nga tuig lamang, 21 gid ang mga ginpamatay. Pila sa ila abogado, barangay official, police officers ang napatay sa Negros Oriental. Tibangod sini, tagaan sang kahigayunan sang Senado, pungkuan ini, pamatian kag imbestigaron ang mga pila ka mga pulis military personnel nga among ginaaligar sa likod sining pila ka mga pagpinatyanay lakip na ang pila ka mga grupo kriminal o kon pilaman kag grupo sa mga rebelde. Amo ini ang pungkuan karon sang Senado. Unsegid ang nagpirma nga kinhanglan tagaan igtalupangod imbestigaron ini para hindi makasiling bala ang pumuluyo sa Negros Oriental kag Occidental nga atong ginpamatay. Never mind lang. Buksan ini nga investigasyon kag pungkuan nanday Senador Ronald De La Rosa kag Senador Richard Gordon. So may kahigayunan ang mga pamilya nga ginpamatay sa Negros Oriental nga posible makaangkon sang kasanagan sinong sa likod sini kag posible base pa man lang matagaan hostisya. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 6:35. Mabalik kami pagkatapos ini.
pamati ang namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaong kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakulog man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakulog saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon aksyon radyo. Pagkulunod kag negrosanon, inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuoran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 6:40. Bilib man ko sa presidente sa China, si Xi Jinping. Sila niya, kung niya nagbisita to, ang mga representante, kag mismo ang miyembro sa World Health Organization. Kahapon nga adlaw, Martes, siling sang presidente sang China, siling niya awayon ko niya ang panawagya demonyo nga kagaw nga nag-igo kag nagpatay sang 106 na sa bilog nga kalibutan. Suno sa report, sila niya awayon ko ini. Tibalo ka ang iban nga mga kapungsuran nga to dito sa China, ang ila sinipila ka mga pumuluyo, lagi sa buwan, nagbalakwit na. Iban nagsalakay sa plano, balik sila kapungsuran sa kahadlok nga base kon malatnan sining coronavirus nga ni. Suno sa report, ang presidente nagsiling niya kay ining kagaw nga ni, demonyo. Hindi ko pagtugtan nga dag-on kita sang demonyo. Kinahanglan papason ini sila, mas temprano matap na ini. Ang China magapabakod sang iya sini tindog gamiton ang tanan nga ang tanan nga mga mahimo, budget kaman, kwarta kaman, tanan-tanan himuon sa bulig sang kooperasyon sang mga kapungsuran sa bilog nga kalibutan, subong man ang World Health Organization, ila ini dulaon kagtapnaon ining demonyo nga virus. Suno sa presidente sang China, nagapati siya kag nagasaligid siya nga magadaog siya sa iya sini pagpakig-away batok sining demonyo nga kagaw. Pertino, amo na ya ang ginatawag naton bala nga
maayo nga tindog sang presidente. Wala iya gakalingkang. Amo na ni nga daw gabalang-balang na. May mga balita na. Ang iban gani, fake news na mo. Iban na nasubrahan sa piktos. Iban daw pamahog na. Di ka kita ni nga katumbal ang uno. Wala man. Sobra lang balita kung isa. Nasubrahan. Labi na gid kon ang balita may dala nga kutso-kutso. Halin dito, lupok lang ang balita. Pag-abot sa punta niya, kanyon. Pag-abot sa punta, sila niya, grabe gid. Bumba na ang lumupok. Tiyan mo na siya. Gakatumba na ko, no? Sobra naman ang balita. Hindi nyo man pagpatami. Tisiling sang presidente sang China, hindi ako mag-untat. Kagkapasalamat ako sa bulig sa bilog nga kalibutan nga mag-isa kami agod ingkwentuhon ining demonyo nga kagaw. Kabay pa Mr. President, kapungsod sa China, matap na ini. Kay nagahatag ini kakugmat bisan paano, hindi lang sa imo pungsod, dira sa China, lakip na sa bilog nga kalibutan. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 6:43. Mabalik kami pagkatapos ini. Agapasang banwa, mapugaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Patayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Patayon aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang piligan. Patayon aksyon radyo. Pagkulong nun kag negrosanon, inyong nga pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadang piligan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y Samsan ang mga kalintangan. Responsable na pagbalita, pagdayon na ipalak na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan.
Action Radio, bakolod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Action Radio, Philippine Standard Time, lasais 47 na. Perti mangyapon, no? Wala ga untat ang pila naton ka mga kauturan sa bilog nga kalibutan sa pagbatyag kasubo sa pagtaliwan ni Kobe Bryant, no? Porte sa Los Angeles kag iban pagid nga mga kapungsuran, porte ang ila hibubunot sakit buot sa pagkadula ni Kobe. Hindi man laog-laog eh. Amak po ko lang tao mo tong final sang NBA so na. Halos bilog nga kalibutan kalantaw mo. Si Kobe ni nagdaog ni daw 5 ka championship sa NBA bla. Upod sa Los Angeles Lakers, no? Napatay 41 anyos, baw dala pa. Iya 13 anyos nga anak nga si Gianna. Subo, no? Kung si Michael Jordan pa, ang 6-time NBA champion man, nasyak siya kuno mo. Daw hindi siya magpati. Kag daw hindi mahambal kung ano kasakit sa buot niya. Kaya siling niya, si Kobe kuno daw utod niya. Masami kuno sila nagasugilanon. Kag na-miss agad ang ila conversation. Nga bisan mabatyagan ko nga daw ini siya purting abilidad ang kompetisyon purti man. Pero sakit kayo batyagon. Bangod ang iya gugma sa basketball hindi matupungan. Ginimo iya basketballista ang iya bata nga babae kay wala sa bata nga laki mo. Si upod niya ni 13 anyos niya mo naging training niya. Tamo kadampang aragid siya. Bisan si Barack Obama, anay presidente sang Amerika, sila niya si Kobe legend ini sa court sa basketball, no? Si Tiger Woods, anay world number one golfer, niya daw hindi mapatihan ba ang natabo kay Kobe. Si Shaquille O'Neal amuman. Bisan si Presidente Donald Trump, nagapalayag niya ang report sa pagkapatay ni Kobe sa helicopter, niya daw isa ka hindi maintindihan terrible nga klase balita nga nag-uyog sa bilog nga kalibutan. Amo man ni kanday Magic Johnson bla. Anay upod man niya sa gampang man sa Lakers, niya daw hindi ko masulat kung anong batyagon ko, ano ang ginabatyag ko sining kamatayon ni Kobe. Kanday Kareem Abdul-Jabbar, kanday biskan si Justin Bieber basa ko kapon, ining kinadyan pop superstar, ba daw hindi ko man niya magpati ba nga madula si Kobe. Sumuman dire sa pungsod Pilipinas kag iban nga kapungsuran portigid ang ila kasubo sining pagtaliwan ni Kobe Bryant. Isaman sang abyan ni Senador Manny Pacquiao. Nagbisita gini siya kay Manny Pacquiao, maayo gid ang ila relasyon. Amuning dalagko nga mga personalidad nga nagbatyagid. Ang tanan nga mga ara sa sports naghatagid sang ila sini katapusan nga pagrespeto kay Kobe. Porte, no? Hindi man lahog-lahog, pilak tuig bla. Kanangin champion ini siya. Inalantaw sa bilog nga kalibutan, sa gampang pa siya sa Los Angeles Lakers. Porte to, kapag idaron, halin nagsugod si Kobe, di ko magsala, do 17 anyos bla. Tiyama ko pilak tuig man, tag 20 anyos man. 41 sa unyo, kadlawan di ko tani, mga 42 siya, no? Amo ini ang paghangad sang bilog nga kalibutan kay Kobe Bryant. Isa sang pinakamaayo nga humalampang sang basketball sa bilog nga kalibutan. Action Radio Philippine Standard Time, lasais 52 na. Mabalik kami pagkatapos ini.
sang banwa mabugnaw nga hangin nagadapyan na ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na mensahe nga may dala paglaom kag kasanag Tinuig na nagligan Ikaw gihapon ang ako nga istasyon Sa pagbudlak sang adlaw Sa pagtuhaw sang biton Mga balita nga dala inspirasyon Aksyon radyo Bakolod man sa gihapon Padayon aksyon radyo Bakolod saludo sa imo Padayon aksyon radyo Salamat kisa pagserbisyo Patas kag balanse Matuod nga mensahe Wala sang ginadang pilihan Padayon aksyon radyo Bacolod nun kag Negrosanon inyong pamatian Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran Magbakod nga prinsipyo Reporter handa sa serbisyo Kahapon, karong tag sa gihapon Kita magapadayon Tinuig na nagligan Ikaw gihapon ang ako nga istasyon Sa pagbutlak sang adlaw Sa pagtuhaw sang biton Mga balita na may dala inspirasyon Aksyon radyo Bacolod man sa gihapon Padayon aksyon radyo Bacolod saludo sa imo Padayon aksyon radyo Salamat kit sa pagserbisyo Patas kag balanse Matuod na mensahe Wala sa ginadang piligan Padayon aksyon radyo Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod. Aksyon Radio Philippine Standard Time, lasay 55 na. Ginapakilalang bago nga herbal supplement, Evergreen Herbal Capsule. Ini siya, kapsula, ang 7 kasangkap, gitingob sa isa. Kag amo ini siya si Evergreen Herbal Capsule. Ang sobra ginabuhinan, ang kulang ginadugangan. Ano ini? Dako ang mabulig sang Evergreen Herbal Capsule sa pagpanubo sa blood sugar, bad cholesterol, uric acid, hyperacidity, sobrang asin. Nagadugang supply sa kakulang sang bitamina sa lawas, vitamin A, C, B, magnesium, calcium, potassium, zinc. Ang buot silingon, kung kulang ka sa bitamina, dugangan niya. Kung gasulubrang balatian, buhinan niya. Ang Evergreen Herbal Capsule aprobado sang Food and Drug Administration. Tilawin ninyo, kay makatilingala ini siya. Hindi lahog-lahog mo, ama kung 7 kasangkap, tingbon mo sa isa ka kapsula, kag amo ini siya ang Evergreen Herbal Capsule. Mabakal sa tanan nga sangasang Sincere Drug Store. Aksyon Radio Philippine Standard Time, lasay 56. Isabit ko lang kadali niyo. Sa masunod nga mga binulan, pilaayhan ka mga empleyado sa gobyerno ang mahimo naman si paon sa pwesto. Akig si Presidente Rodrigo Duterte. Ay niya punyita, klase pangabuhi ni. Ano ni nga daw hindi mapunggan ang korupsyon sa gobyerno? Dugay na Mr. President. Ang ato ni nga pungsod Pilipinas, tani nagayuhan ini, hindi man tama tani kapigado gid. Kung ang tanan abiga lusot lang sa kaban sa gobyerno, kagula gasaylo sa bulsa sang tao, hindi matamaan bro. Galing kay man hindi ginya magwanta. Grabe gid ang korupsyon. Siguro nabatyagan sa presidente, ti sila niya siguro manipa naman ti empleyado. Damayo man
Ang ustol ba, ustol lang ining purti ni kaya katakaban, amo nang dapat sipaon sa pwesto. Makaluluoy ng kaban sa gobyerno, purti. Kon proyekto, laban man sa bulsa. Substandard man ang gamit. Bantayan mayo, kaya kung mag-amuning aton pangabuhi diri sa pungsod Pilipinas, ay manigulang lang kita daw, hindi kita tibawas. Tisiling ni Presidente Rodrigo Duterte, masipaan ang pila ka empleyado. Kon pila, hulaton ta nagkakaigo nga panahon, kag desisyon ni Presidente Duterte, kung gadasino, galutaw pa sa tugabang. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 6:58 na, standby na sa aton Aksyon Balita Morning Edition. Liwat magadulong sa aton sa mga balita lokal, national, international, sports, kag artista. Upod kita kay Aksyon Boy Duran, kag Aksyon Dorel Cabato. Aksyon Fred Salanga, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko.